Alas 5 na, 1 Western Visayas na. Alas 5 na, 1 Western Visayas na. Mga balitang atong tutukan subong nga Lunes, mag-asawa nga manunudlo kag 7 ka tuig nila nga bata nga babayi patay sang matrap sa nasunog nila nga balay sa Infante Molo. Mga estudyante kag manunudlo sang Iloilo City National High School naghalad sang pagpangamuyo para sa mag-asawa kag bata nila nga napatay sa sunog sa Molo. Rambol sa mga kalalakinhan nagluntad sa Pasay City, Iloilo bangod sa ginapahayag pagpangimon. Anay punong barangay kag live-in partner sini nasapon patay sa sulos ng salakyan nga may igo sang bala sa barangay Sumag, Bacolod City. Masobra 17,000 examinees nagdagsa sa West Visayas State University para magkuha sang admission exam. Ka-15 sa 20 ka official housemates sa PBB Celebrity Collab Edition ginpakilala na. Ini ang GMA Regional TV, 1 Western Visayas. Mayong hapon, ako si Gertrude Charlatan. Mag-asawa nga lunsay manunudlo kag ila 7 ka tuig nga bata nga babayi patay sang matrap sa masunog ang ila balay sa barangay Infante Molo, Iloilo City. Si John Sala nakatuto. Nagkinaran-karan ang mga residente samtang ginalamon sang kalayong balay nga ini pasado alas 4 Sabado sang kaagahon sa barangay Infante Molo, Iloilo City. Madasig nga nagdako ang kalayo bangod human sa light materials ang balay. Duwa ka mga pamilya nag-aistar sa duplex nga balay. Maswerte nga nakagwa ang miyembro sang pamilya Gregorio nga nag-okupara sa isa ka bahin sang balay. Apang makalanusbo naman ang gintangatan sang pamilya Reyes. Pinamusina ang mga salakyan sa gawa kagapamulpog. Abi namon ko may may disgrasya. Pagwa namon gali sir kasunog namon balay. Natrap sila. Kaya ilang alagyan nagilang tani ang bintana. Way man sir kagwa. Pagkapalong sang kalayo, nagtampad sa mga bombero ang bangkay sang mag-asawa nga Reyes. Lakip na ang 7 ka tuig nila nga bata nga babae nga si Amber sa ikaduwa nga panalgan sang balay. Lunsay manunudlo sa Iloilo City National High School ang mag-asawa nga Julius Reyes, 49 anyos, kag asawa sini nga si Lowelyn, 47 anyos. Ginatudlo nga sa ikaduwa nga panalgan sang balay nagsugod ang kalayo. Base sa investigasyon sang BFP, palyado nga linya sa kuryente ang gidalantaw nga rason sang sunog. Since gintukod ang balay mga 1960s pa, ang electrical line siya amo man gyapon, so daan na gid siya. Then may ginapulaw siya dira nga suga dira dapit nga area. Magluwas sa balay, nasunog man ang salakyan sang pamilya. Naglabot sa masobra 270,000 pesos ang danyo sa ginbilin sang sunog. The city will be supporting them, and whatever they need, we will see to it that we will find ways and means na ma-support it. Upod kay Romel Porquia, John Sala, 1 Western Visayas. Mga kapuso, ini ang sitwasyon kaina sang aga sa Iloilo City National High School kung sa diin nagatudlo ang mag-asawa nga napatay sa sunog. Ang dugang nga detalye sina sa dili lang madugay. Rumble sa mga kalalakian lakip ang pila ka menor de edad nagluntad sa Pasay City, Iloilo bangod sa ginapahayag pagpangimon. Si Zen Kilantang Sasan nakatuto. Makitaan sa video ang nagakinagamo nga kalalakinhan. Ang iban sa mga ini may mga bit-bit nga mga balakol. Ang iban ginapatupan sang inumol ang lalaki sa tunga sang dalan. Hindi magnubo sa napulo ka mga lalaki ang imbolbado sa insidente. Sunod sa Pasay City Police, inang natabo sa poblasyon Ilaya, Pasay City, mga alas 11 kagabi. Pagpangimon ang ginatudlo sang kapulisan nga ginhalinan sa komosyon. Actually, ma'am, ang ginutunahan sina is misunderstanding dahil sa selos. Pero of the naman sila dito sa area, ang isa ka party nagselos sa iyang upod bala.
So amo to ang cause nga nag-create ng commotion. Halabanan sa mga lalaki nga naangot sa rambol mga menor de edad. Pila sa mga ini ang nag-angkon sa magagmay nga kasamaran sa lawas. But na-found out namon niya ang naguna gigagali is ang minor gid ang naguna attack dito sa tao nga nasa niya lang. Na-identify na ang pila ka mga menor de edad nga imbolbado kag natala na nga mag-atubangay. Ginrefer na ang insidente sa Women and Children Protection Desk agud malagayan ang mga kabataan. Ipaidalom naman sa counseling ang mga imbolbado. Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas. Para sa dugang nga mga balita sa Bacolod City kang iban pang lugar sa isla sang Negros kag Panay, mangin kaupunta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, George, mga kapuso, madamo kini salamat. Anay punong barangay, kag live-in partner sini na sa Puan Patay. Sa sunod sa salakyan nga may mga igos ang bala sa bahin sa barangay Sumag, Bacolod City. Mga pusil kag bala nakitan man sa sunod sa salakyan. Yaring balita, nga atong gintutuka. Sa sining nga CCTV video nga kuha sa Dalan Araneta, Barangay Sumag, Bacolod City, pasado alas 7 Biyernes ng gabi, makita ang pagpundo sang sining nga pick-up. Pagkatapos ang pila ka minutos, may mga lupok na nabatian. Sang irespondihan sa kapulisan, nasa puwan nga dugoon kag may mga igos ang pagpangtiro. Ang mag-live-in partner nga Sanday Federico Gayagas Jr. Anay punong barangay sang Barangay Bacong, Bago City kag Carmelita Davila nga fish vendor sa lugar. May patal nga pila sa dughan si Carmelita kag iban pa nga parte sa iyalawas. Si Federico naman, patal nga pila sa riog, lapo sa ulo ang naagong. Wala sang external force or attack outside the involved nga pick up, wala sang entry bullet. So based sa initial nga investigation sang SOCO ag sa amon man, nakita naton dito nga ang mga entry sang bala halin sa sulod pagwa. Ginapahayag nga may ginbaisan ang duha antes pa natabo ang krimen. Ginahulat pa sang pamilya sang mabiktima ang pinalang investigasyon sang kapulisan sa natabo. Ayoko siya bilang bata ya. Pero wala ko kabalo. Hindi ko masugod. Ginahulat pa ang resulta sang ballistic, cross-matching kag bullet trajectory examination. Na-recover sa sulod sang pick-up ang 9mm caliber pistol, M16, grenade launcher kag mga bala. Pila sa mga ining may papeles sa apang ginakabig iligal ang pag-angkon sang grenade launcher nga para lang sa mga uniformed personnel. Ang explosive, hindi na pwede ang civilian mag-acquire siya. May ara siya recorded nga mga registered firearm. Ginkumpirma man sa kapulisan nga nadalahig na sadto sa pila ka insidente sang pagpangluthang sa probinsya ang lalaki nga biktima. Upod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, One Western Visayas. Mga kapuso, isa ka ido pilason matapos gintiros ang Indian target sa Barangay Poblasyon Ilawod, Zaraga, Iloilo. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Nagaungot pa sa nawala nga porsyon sang lawas ang ido ngayon ang Indian target sang nagpauli sa balay sang pamilya Balintungog sa Barangay Poblasyon Ilawod, Zaraga, Iloilo. Sa post sa social media sang tagiya nga si Mariel nga nagpaiway na magatubang sa kamera. Nagpanawagan ini sa ilang mga kasilingan kung sino man ang naghimos ang pagsakit sa ido gamit ang Indian target. Wala man kuno ginahigot ang ido bangod mabuot kag wala man nagapanghalit. Nakalabot na sa iktalo pangod sang barangay ang insidente kag magahimos ang tikangod hindi masulit ang insidente nga makabig animal cruelty. Verify na naton bagay wala naton nang ginatulirar no illegal na siya sa animal cruelty base kung mga kabataan lang panghampan lang kung ano i-verify yun kung ano ang katabo. Aminado man ang punong barangay nga madamo sang layaw nga ido sa ila lugar. Apang wala man sang na-record nga reklamo nga may nahalitan nga iban nga kasapatan o kung propiedad ang mga ido. Plano sang tagiya sang ido nga magreklamo sa barangay angot sa natabo. Ang Zaraga Police wala pa sa nabaton nga report apang ginahingyo sa tagiya sang ido nga magreklamo agud matutukan ang investigasyon sa natabo. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas, One Western Visayas. Good news sa mga motorista bangod medyo dako ang buhin sa presyo sang gatong sumugod buwas March 11.
Base sa datos na gikan sa mga oil company, ang presyo sang gasolina ang maganubo sang piso kag 70 sentimos kada litro. 90 sentimos naman ang igabuhin sa presyo sang diesel. Samtang ang kerosene ang magabuhin man sang piso kag 80 sentimos kada litro. Buwas sa aga, iga patuman ang adjustment sa presyo sang gato. Mga puso, nag-Hello Philippines, Hello World na liwat ang bahay ni Kuya. Ngaliwat nga nagbukas sa gabi para sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. 15 out of 20 official housemates na ang ginpakilala. From Kapuso Network, Sanday Ashley Ortega, AZ Martinez, Will Ashley, Josh Ford, Charlie Fleming, Dustin Yu, Mika Salamanca, kag Michael Sager. Sa Kapamilya Stars naman, Sanday AC Bonifacio, Esnir, Brent Manalo, Clarice Guzman, River Joseph, Ralph De Leon, kag Kira Ballinger. Ang una sa many twists to come, ang pagsulod ni Ivana Alawi sa bahay ni Kuya bilang house guest. Ang yatas, papatyon official borders nga isa man siya sa housemates. Madinalagon bala si Ivana o kung mabuking siya sa mga housemates ni Kuya. Banten ina diri sa Gemmy Network 10 p.m. kada weeknights. Kag 6:15 p.m. naman kada weekends. May live stream man sa parehong oras sa Pinoy Big Brother YouTube page, Kapamilya Online Live, kag I Want CFC. Bantayan, emosyon nagbubo sa mga estudyante kag manunudlo sa Iloilo City National High School nga naghalad sa pagpangamuyo para sa mag-asawa kag bata nila nga napatay sang nasunog ang ila balay. Ini ang GMA Regional TV, One Western Visayas. Mga estudyante kag co-teachers ng Iloilo City National High School nang emosyonal sa naghalad sa pangamuyo sa mag-asawa nga manunudlo nga napatay sa sunog. Mag-asawa kilala nga dedikado kag masinadyahon sa obra. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas sa live sa Barangay Infante Molo, Iloilo City. Kim? Jert, napuno sang kasubo ang Iloilo City National High School kasunod sang pagkasunog patay sang duwa nila katalentado nga mga manunudlo. Nagkatalagiso ang mga estudyante, manunudlo kag staff sang Iloilo City National High School kay nasang aga. Samtang nagapasaka sa hulot kasihan sa mag-asawa nga manunudlo nga napatay sa pagkasunog sang ilabalay sang Sabado. Nagsindi ang mga inisang kandila. Naghalad sa bulak, kag pangamuyo agud dumdumon sanday Sir Julius Reyes kag Ma'am Llewellyn Reyes. Ginsuksok sa mga estudyante ang t-shirt nga ginisenyo ni Sir Julius kung saan makita pa ang nawong sa mag-asawa. So, ang muni nga t-shirt, do very grabe gid amon nga pag-treasure bala sa muni nga t-shirt, kag grabe nga pag-cherish namon. Very patient sa ila, kag tam-an gid ka considerate. Ang mag-asawa ang nagatudlo sa bulutuan sa sulod sang 10 ka tuig bilang visual arts teacher sa grade 7 tubtob grade 10. Madamo man nya kadungganan ang ilan nadala sa bulutuan. Magluwa sa pagkadedikado sa pagtudlo, ang mag-asawa ang masinadyahon kag maayo nga mga abyan. Ang ila bata nga si Amber, ginakabig na nga pamilya sa mga co-teachers sa mga ini. Ako personally, sila ginayang ako nga mga confidant ko, sila gidalaganan ko. Either makadto na sa ila, may storya kami na pungko kami storya doon, marakakina kami antis matapos ang conversation. Naging emosyonal man ang principal sa bulutuan sa natabo sa mag-asawa. Mabatsagan gid nga greatest loss din namon sila sa eskwelahan. Kay ning mag-asawa tandem gid nga daan sa visual arts namon, no, nga grupo. And di ko kabalo kung anong dason nga matabo because we lost them. Samtang hindi maeksplikar nga kasubo ang nabatsagan sang kapid ni Llewellyn nga si Luella sa natabo, wala na gani ini nagatubang sa kamera. Suno sa bana ni Luella, may balay na sila kuntani sa Pavia. Apang nag-ayo gid si Llewellyn sa asawa nga magupod sila istar sa nasunog nga balay sa Barangay Infante Molo. Adlaw-adlaw sa istoryanay. May time lang before sila magtulog, naga-istoryanay gina sila permi. Bisan duwa lang sila, pwede sila yung magbanding at duwa lang sila. Jert, plano sang principal sang Iloilo City National High School nga dalon ang earn sang napatay nga pamilya sa bulutuan agod halaran sang prayer vigil kag hatagan sang nagakaigo nga tribute. Jert? Madamo gid nga salamat sa update, Kapuso Kim Salinas.
Samtama kapuso sa Negros Occidental naman, pagsulod sa ginaligarma kawatan sa compound sa isang apartment sa Talisay City, nahuli ka, nakatutok Aileen Pedreso. Makita sa video nga ini nga gin-upload sa isa ka netizen ang pagsulod sa isa ka lalaki sa gate sang compound sa isa ka apartment sa Barangay Zone 1, Talisay City, pasado alas 10 Huwebes sang gabi. Mati-unti-un pa, ginbunot sang lalaki ang ice pick sa iya nga bulsa. May nagsunod nga isa pa ka lalaki nga nakasuksok itom nga bayo. Isa-isa nga ginsekyara sa mga ini ang mga kwarto sang apartment kag ginpahayag tuyo nga mga wata. Base sa post ng uploader sa video nga si Riza. Natsyempohan nga nagtamwa ini sa bintana kag nakita ang ginaaligar mga kawatan. Gilayon ini nagsinggit kag nangayos sang bulig rason para magpalagyo ang mga lalaki. Suno sa inablo sa uploader sa video, nagaobra sa piyak nga kwarto ang iyang atiya sa nakita sini ang mga lalaki. 10, nagulpe lang bla, nagsinggit si tita nga, babe, may gahodi tapos may kapyot ka na kutsilyo. Gintuyo pangatabunan sa mga lalaki ang CCTV camera nga nahamtang sa ibabaw sang poste malapit sa gate. Ginpablatter na sa kapulisan sa mga nagarenta sa apartment ang insidente. Wala man sa may nadula nga gamit. Fortunately, wala naman sang natabo nga kinawatay. Lapsis man kay hindi na-secured ang balay niya. No? Padayon pa nga ginatumod sa kapulisan ang mga lalaki sa video. Ginabisuhan man ang mga residente nga siguraduhan nga nakalock ang mga gate kag puwertahan agud hindi makakuha sang tiyempo ang mga kawatan. Upod Geruel Bangoy, Aileen Pedreso, 1 Western Visayas. Wala na sang kabuhis ang nasapuan sang iya kaupdanan sa trabaho ang operator sang isa ka mini sound system sa barangay Agbao, Bingawan, Iloilo kahapon sang aga. Sa pagpangusisa sang kapulisan, nahamtang sa front seat sang isa ka truck ang biktima nga ginkilala kay alias Romy, 34 anyos, kag tumandok sang Lambunaw, Iloilo. Natukiban nga may pilas tugas ang pagkatiro sa likod nga bahin sang ulo. Na-recover sa crime scene ang isa ka basiyo kag isa ka slug sang bala sang ginatumod pa nga armas luthang. Iyara sa salakyan ng biktima, bangod ng pahuway ini matapos magplastar sang sound system para sa isa ka kompetisyon. Nagtukod na sang Special Investigation Team ang Bingawan MPS para magpangusisa sa krimen. Sagapon din natin tanan-tanan kung ano ang natabo, sino ang iyang mga maupod-review, sino ang may kalain sa iya kabuot, ano ang iya nga background sa ilang lugar. Samtang mga puso patay naman ang isa ka 52 anyos na lalaki nga nagtabok sa karsada kag nabungguan sa modernized PUJ sa bayan sa Tigbawan, Iloilo. Ginabawian sa kabuhi si Pablo Malaga, isa ka manog pangisda, matapos makaagom sang samad sa ulo bangon sa pagkabunggo sa salakyan nga ginamaneho naman ni Kim Andrew Tunay. Lunsay mga taga-barangay at tabayan man ang driver kag ang biktima. Sa investigasyon sa kapulisan, wala matalupang dahil sa driver ang biktima bangon. Madulom ang lugar. Ginapahayag man nga accident-prone area ang lugar. Nag-areglohan ay nang duha kampo kag nagpasalig ang kooperatiba nga sila ang magbayad sang pagpalubong sa biktima. Matabok papuli na sila. Kaso ni wala nila naparahan sa base allegation sa driver na gulpi alang yung laktod sa karsada niyang biktima kag nabungguan niya. Kay ang dala na da sa tabayan 4 lanes man na mo. Mga kapuso, responsable nga paggamit ng social media kag epekto sang sala nga boto gintalakay sa GMA Masterclass Election 2025 Dapat Totoo Series sa Dagupan kag Lipa. Si Tess Ordales nakatuto. Timplano pa nga ginpilahan sa mga estudyante sa Universidad de Dagupan at ibang mga eskwelahan sa North kag Central Luzon ang GMA Masterclass Election 2025 Series. Hindi basta-basta ang mga nagtudlo sa kabataan, lagip si GMA News Online Editor-at-Large, kag documentarist Howie Severino, kag GMA Integrated News Reporter Joseph Morog nga ginatagan sang pagtamon ang rolyo sang media nga tagagabay katagausisa subong nga eleksyon. Freedom of speech, you have freedom of assembly. You have freedom to vote for whoever you want. You combine that with the power of technology. Those are two different kinds of power. It gives you superpowers. Ginpakigbahin man sa mga nagtambong ang importansya sang digital media. Ang misinformation, yun yung mag-share ka ng mga balita or ng informasyon na akala mo tama pero sa totoo lang mali. Kasi hindi ka informed. Walang intensyon, walang masamang intensyon. Ang disinformation, medyo may mali siya.
Bagay nga importante, bangod sa online nagakuha sa impormasyon ang kadaman. Naghatag man sa inspirasyon ang beauty queen nga si Bea Gomez ug ang sportscaster kag analyst nga si Martin Coach Hammer Antonio. Nagperform man si The Clash Season 4 Grand Champion Marian Osabel. Sa De La Salle pa sa Batangas, gintudlo man ang pamaagi sa pagtumod sa insakto kag salang impormasyon online. Pag sawa na kayong maging mahirap, baka gusto natin ding itanong, sino ba ang ibinoto mo? We want to make our country and lives better. We can start with just one vote. The GMA 7's Masterclass, dubbed as Dapat Totoo Series. A timely and crucial initiative that aligns with the school's commitment to truth, integrity, and responsibility. Thus or Dallas. One Western Visayas. Ini ang GMA Regional TV, One Western Visayas. Mabusa masobra naman 17,000 examinees ang dagsa sa mga campus sa West Visayas State University para magkuha sa admission exam. Si Kim Salinas, nakatutok. Ini ang sitwasyon sa guwasang West Visayas State University sa Luna Street, La Paz, Iloilo City kahapon. Tuman kalawang nga pila, kadungan sa gitpatigayon nga admission exam. Masobra 10,000 ang nagkuha sa exam sa main campus, samtang masobra 7,000 ang nagkuha sa anom ka satellite campuses. Mas manubo ini sa halos 21,000 nga nagkuha sa naglikan niya tuig. Si Juliana nga taga Bago City, Negros Occidental, ginpili gid ang universidad bangod sa kalidad sa edukasyon. Home of the top-notchers, getting kabalog ko nga very quality getting education din sa West Visayas. Wala naman nalingkang si Amalerina sa ang bugasong antike sa init sang tiyempo sa pagpili sa handom sini nga universidad. Digyan nga aking course nung kag syempre daw dream school kumantanan. Talalopang doon nga may pila man kaginikanan nga nagapakita pa sa suporta sa ilang mga kabataan nga nagkuha sang exam. Isa na diri si Ralyn nga naghalin las 3 kaagahon sa Capiz para sigurado nga hindi malate. Kay nagkaniat ko sang eskwela nga taga-amon man sir nga dari man ka eskwela nga libre ka gano pa nami magtundo ulas. Ginpreparahan naman sang bata ni Rona sang Victoria City, Negros Occidental ang exam kahapon. Siyempre sir, basta na taga-West, the best kuno sir mo. That's why ang bata ko gusto gud sa West. Sa masobra 10,000 nga nagkuha sa main campus, 1,300 dupto 1,500 lang ang kuhaon diri. Masunod niya face ang mga aptitude test nga natala na sa una nga semana sang Abril. Mas ginhugot sa karon ang proseso sa pag-obra sang examination test kasunod sang isyu sa ginaligar, leakage nga natabo sang nagligat niya tuig. Namon much more so this year. So we have the guidelines, we have set the processes and can go through Gitnamon from the development, construction of items at the disposal. Upod Kiromel Porquia, Kim Salinas, One Western Visayas. Sa mga gusto nga makahibalo sa pagpatubo sang kawayan kag ini ang makwartahan pa, may training seminar party dira ang Carolina Bamboo Garden sa Antipolo, Rizal. Natala na ngay patigayon ang 26th Bamboo Training Seminar sa March 22, Sabado. Magasugod ini alas 8 sang aga tubtob alas 5 sang hapon. Hatagan sang igtalupangon sa training seminar ang nahanungod sa insakto nga pagpatubo, pag-ani kag iban pa nga pwede mapuslan sa kawayan. Para sa mga interesado kag sa iban pa nga detalye, pwede ka mo magtawag o kung mag-email o kung magbisita sa official Facebook page sang Carolina Bamboo Garden. Mapuso magapadayon naman ang mainit kag mapangat tiyempo sa dako nga bahin sang pungsod pero magapabilin ang tsansa sang ulan. Wala sang bagyo kung malain niya tiyempo nga nasiplatan pero magaluntad gihapon ang shear line amihan kay easterlies bilang dominant weather systems. Base naman sa rainfall forecast sa Metro Weather, may mapag-ulan gihapon sa pinakabahin sa Western Visayas kag Negros Island region, lakip na sa Aklan, Capiz kag Antique. Posible man ang pag-ulan sa nabiling gabahin sa Pilipinas.
Mahimo nyo malantaw ang ining episode sa GMA Regional TV official website www.gmaregionaltv.com. Pwede man mabisita kag i-click ang subscribe button sa GMA Regional TV official YouTube channel para sa mga updated nga balita. Sa aton mga kapuso diri sa Western Visayas kag Negros Occidental subong man sa aton mga kapuso abroad, madamo gid nga salamat sa pagtutok. Mag-isa kita kag hibaluon ang mga balita tungod local news matters. Ako si Gertrude Charlatan, ini ang One Western Visayas, bugos nga puwersa para sa mas dako nga misyon kag mas masangkad nga pagserbisyo sa pungsod.